Mga puso malain nga tyempo padayon nga mabasyagan sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang Banwa sang San Enrique ginpaidalum na sa state of calamity bangud sang halit tugas sang baha sa mga pananum. Nakatutok kay Ring Pedreso. Masobra 43,000 na kapamilya sa Negros Occidental ang apektado sa malain nga tyempo, sunod sa Provincial Disaster Risk and Management Office. Masobra 33,000 ka individual sa probinsya ang yara karon sa mga evacuation centers. 30 naman kay LGU sa probinsya ang nagdeklara ng suspensyon sa klase. Sa Sipalay City, 1,209 ka mga pamilya o kung 4,349 ka individual ang gin-evacuate bangud sang pagbaha. Pinaka-apektado ang Barangay Hill, Montilla na may 648 ka mga pamilya nga nagbakwit. Samtang nalapawan naman sang baha ang mga humayan sa Banwa sang San Enrique, rason nga ginpaidalum na sa state of calamity ang Banwa. Almost to harvest ng mga humay. Tinalapawan kitang tubig. Kasi kung ang iba naman underwater pa. Matapos ang 3 kaadlaw nga pagpangita sa 14 anyos nga lalaki nga ginpahayag nalumos sa Campomanes Bay sa Barangay Maricalum, Sipalay City, nakit-an na kagabi ang Bangkay City. Nagalutaw ang bangkay sa biktima sa higad sang pantalan sa masapuan sa isa ka residente nga nagapamunit sa lugar. Upod sang biktima ang 3 sinikabyan nga nagapaligo sa baybay. Apang ginanod ang mga inisang makusog nga balod. Nalumos ang biktima, samtang na-rescue naman ang 3 sinika mga upod. Upod Keruel Banggoy ay Din Pedraso. Western Visayas.